ang ila ginahimo sa kalibutan. At ngayon malayo na sila sa Dios. Nga amo ang nagtuga si ila. Nga wala na silang kahadlok sa paghimo sing anuman nga malaot nga himuon. Ang ila ginahambal puno na sing malaot kag kabutigan. Kag hindi na sila makaibalaw sa paghimo sing maayo. Nga bisan pa sa ilahigdaan, nagaplano na sila sing malaot nga bulatong kag wala nila ginabayaan ang malaot nila nga ginahimo. Kaya ang tanan nga sa isang kalautan ginahimo sing tawo sa kalibutan. Kag naakig ang Dios sang ila ginpakita gikan sa langit batok sa tanan nga kasalanan kag kalautan nga ila ginahimo sa duta. Nga bisan pa ining mga anghel nga pinanglaglag sa kalibutan. Isa na ini ang Nephilim na mga tinuga mahalin sa kalangitan na nagrebelde sa Dios nga may mga pinasay nga gawom mabakod ka mga ambong nga mga tinuga apang may mabalatyagon ini sila. Ini sila nga mga maluya kag mahuyang nga pareho sa aton. Kaya kung nga nasulay sila ini ni Lucifer, kag wala sila sa lugar sa kalangitan. Kag tungod sa ila pagrebelde sa Dios, kag wala sila lugar sa kalangitan. Kag ini isa ka grupo nga mga anghel nga mga ginatawag nga Nephilim. Ini sila mga grupo nagpabilin sa kawaan. Ang iban tumupa sa ibabaw sang duta, kag sa ikadudalman sang dagat, kag sa idalom sang duta. Pag gintugas ang Dios ang tawo sa kalibutan, kanagdamo ang tawo sa duta. Kanagdamo ang kabataan nga babayi kag ining mga babayi. Kag ining Nephilim nga ara sila sa kawaan, kag ang tanan nga nakatabo sa duta. Nga ginahimo sing tawo sa kalibutan, wala ini nalipod sa mga Nephilim nga ara sila sa kawaan. Kag nagwili sila sa paglantaw sa mga buluhaton sing tawo sa duta. Kag ang nakakatabo sa kalibutan, isa na dire ang pakigilawas sing tawo sa duta. Kag wala nila nakita sa kalangitan ini nga mga butang halin sa pagtuga sa ila. Kag dire nakita nila ang mga butang ini nga mga butang sa kalibutan na ginahimo sing mga tutan-on nga mga tinuga. Kag ini mga anghel sing pagtuga sa ila sa kalangitan wala sing ang gintuga ang Dios nga babayi nga anghel sa kalangitan. Ang tanan nga mga anghel lalaki kay sila gintuga nga mga espirituhan nun. Gintuga sila agod nga mag-alagad sa Dios kag manginka nga bahay nga langit nun. Kay ining mga babae gintuga ini halin sa gusok sing lalaki agod nga manginka upod sing lalaki nga bagay gid siya kay sila nga duha mangin isa. Kag ining mga Nephilim sa nakita nila nga may madamo nga mga matahom nga babayi sa duta. Kag naluyag sila sa mga dutan nga babayi nga matahom. Kag gusto nila mabatyagan ang ginabatyag sing dutan o nga tawo kung sila nakapagilawas sa isa kababayi. Kag nangin agresibo sila sa ginatawag nga pagkigilawas. Kag nanaog sila sa duta agud mangita sila sing ila mapangasawa. Nga mga matahom nga bayi nga ila mayagan kag mapangasawa. Nga bisan pa ini sila mga espirituhan nga mga tinugang. May gahom ini sila makaangkon sing dutan o nga labas kag makig-impon sa mga tawo nga dutan. Kay nakita naton sa panahon nga laglagon ang Sodoma kag Gomorra. Nga nanging bisita ni Lot ang duha ka tawo nga sa iya balay nga mo ang duha ka anghel. Nga may dutan-on nga lawas. Kag may gahom. Ini sila nga makigilawas sa mga babae nga dutan-on. Kay may gahuman ini sila nga hindi makita sing mga tawo nga dutan-on nga bisan pa ini sila mga rebelde sa kalangitan nga pinanghulog sila sa kalibutan. Apang ang ilagahom wala ini nadula sa ila. Kay bisan pa sa panahon nga ini may mga anghel pa nakig-impon sa nga dutas. Makig-impon sa mga dutan-on nga mga tawo. Kag tungod sa pagkirelasyon nila o kung pakilawas sa mga Nephilim sa mga babae nga dutan-on ang ila kaliwat nanging kilalang mga tawo sa kalibutan. Kag nanging gamhanan nga mga dalagko nga mga tawo kag nanging bantog nga mga tawo sa duta. Nag-iban nilang mga kaliwat nanging abnormal ang ilabat at tatong. Ang isa ka lalaki gusto makigilawas sa pareho nila nga lalaki. Kaya ang babae gusto makigilawas sa pareho nila nga babae. At ang iba nakapagilawas sa mga sapat. Ang Diyos na akig sang ila ginahimo sa duta ka nagsiling. Ang Diyos. Hindi ko pagtugutan ang tawo
mabuhi sing malawig. Pati na ini ang mga kaliwat nga mga Nephilim. Iya man inilaglagon nga hindi gusto sang Dios nga magadamo ini mga kaliwat sing Nephilim sa duta. Kay magaabot na ang tion nga magadamo sila sa duta nga mga tinuga nga totonon ulay punon sila sa mga kaliwat nga Nephilim. Tungod ini sila magamhan ang kadalako nga mga kaliwat. Pag sila ang magadubala sa duta ka ang tanan nga sa sing kalautan kada makahig ko magatuhaw sa kalibutan. Kaya nakita sang Ginoo ang ginahimo sing tawo sa kalibutan, puro na lang kalautan kag kalaingan. Nga wala sinabilin nga maayo sa ilaw huna-huna. Ang ilaw huna-huna permi na lang malain kag malaot. Pagdako gid ang kasubo kani nagsilensya. Laglagon ko ang tanan nga mga tawo nga akong gintuga kag laglagon ko man ang tanan nga sapat. Pati na ang sapat nga nagalupad. Pero may isa pa katawo na nagapalipay sa Ginoo. Siya amo Sinuwe. Sinuwe, Diyos na niya tawo nga nakakabuhi si matarong sa iya tempo. Nagsilensya kay Noe. Laglagon ko ang tawo, ang tanan niya tawo. At tungod siyang ila, naglapta ang kalainan sa kalibutan. Laglagon ko sila upod sa kalibutan. Kay ikaw Noe, magahimo kasing arka halin sa mga maayo nga kahoy. Hagimo ni si mga kwato-kwato. Dayon lamitan mo sa alkitran sa sulod sa gwa sang arka. Agpabahaon ko ang kalibutan agod nga malaglag ang tanan nga may kabuhi sa duta. Mapatay ang tanan nga yara sa kalibutan. Kag matapos matuman ang tanan nga ginsugo sang Ginoo kay Noe, kag ginsugo sang Ginoo si Noe. Magsulod sila sa arka upod sang iya mga asawa kang iya mga anak pati na ang ilang mga asawa. Kung nagsulod man ang isa ka pares nga lalaki kag bayi nga kada klase nga sapat agod mabuhi sila upod sa imo. Mga sapat nga nagalupad, nagalakat, nagakamang magdala ka man sa tanan nga mga klase sa pagkaon para sa iya sa inyo kag para man sa mga sapat. Kagintuman ni Noe ang tanan ginsugo sang Dios iya kag nagsulod sila sa arka. Ang pamilya ni Noe upod ang mga sapat nga pares-pares kaginsara ang arka. Kagin paulan sang Dios ang bug-os nga kalibutan sing 40 ka adlaw ag 40 ka gabi. Agod magkalamatay ang tanan nga tinuga ka ang tanan nga mga tuburan sa idalaman sang duta nagbukas ka nagtaas ang tubig naglutaw ang arka ka nagtaas pagit ang tubig hasta malapawan ang tanan nga mga mataas nga mga bukid sa duta. Aginlaglag ang tanan nga mga tawo, ang tanan nga sapat upod na dire ang kaliwat sa mga Nephilim nga dutanon. Sinuwi na lang ang iya mga kaupod sa sulod sang arka nga wala napatay simba sa kalibutan sa sulod sang 150 ka adlaw. Kaginhuyop sang Dios ang hangin sa kalibutan kan nag-amat-amat hubas ang tubig. Kagintakpan niya ang mga tuburan sa kadalman sang duta kan naguntat ang ulan. Sa 150 ka adlaw padayon ang pagubas ng tubig kag pagkaligad sang 40 pagid ka adlaw kag ginbuksan ni Noe ang bintana sing arka. Ginbuy-an niya ang uwak kag wala nakabalik kag ginbuy-an niya ang pating agod mahibaloan niya kon magubas na ang tubig. Kag ang pating nagbalik kag tungod natabunan pa ang tubig ang bugos nga duta. Nagligad ang 7 ka adlaw ginbuy-an liwat sang ang pating kan nagbalik ang pating nga may dala na sing labas sing dahon sang olive. Kaging kuha ni Noe ang tabon sing arka kan nakita niya ang mamalana ang duta. Matapos magubas ang baha ang Dios nagsiling kay Noe, magwa ka na kamo. Sa arka. Kag pagwaa ang mga sapat nga nagalakat. Nagalupad, nagakamang, kag mag-inupod sila suno sang ila klase. Kaging bendisyonan sang Dios si Noe kang iya mga anak. Kaging silingan. Magpamata kamo. Agod magadamo kamo kag maglapta sa bukos nga kalibutan. Kasing una isa lang ang lingwahe nga ginagamit sing tanan nga mga tawo sa bukos sa kalibutan. Samtang
Nagasalo-salo ang tawo sa listaran pasilangan. Nakaabot sila sa isa ka patag sang lugar sang Siena. Dito sila nag-star kanag sila ang mga tawo. Magtukod kita sang isa ka syudad nga may tore nga magalambot sa kalangitan. Agod manginbanto kita kag para hindi kita maglapta sa bukos sa kalibutan. Gani naghimo sila sang tisa kag ginpainitan nila ini sing maayo agod magatiga kag maga-asfalto ang ila ginagamit bilang semento. Agkaron nagpasilabot ang Ginoo sa ila pagtukod. Sa mga tawo sa syudad kag tore. Ang Diyos na siling, hindi nga mga tawo magaugyon kag magaisa lang sila nga lingwahe. Kag hindi ang ila ginahimo umpisa pa lang sang ila pagahimuon. Sa hindi madugay, himuon nila ang bisan ano nga gusto nila nga pagahimuon. Gani ang Diyos nagpasilabot sa ila. Agod nga ang magalain-lainon ang ilalingwahoy. Agod nga hindi sila mag-intindihanay. Gani impalapta sila sang Ginoo sa bugos nga kalibutan tungod kay hindi na sila mag-intindihanay. Ang nag-untat ang ila pagtugot sa syudad. Kag ini nga syudad ginatawag nga Babylonia, kadito ginpalain-lain sang Ginoo ang lingwahe sang mga tawo. Aghalin dito ginpalaptan niya sila sa bugos sa kalibutan. Kag liwat nagdamo ang tawod halin sa kaynuwe, kag sa iya mga kabataan nga may mga asawa. Kag amo ini ang ginhalinan nga aliwat nagdamo ang tawo sa kalibutan. Tungod sing pagdamo sing tawo sa kalibutan, kag naglapta ang mga tawo ka nagkalain-lain nga parte sang kalibutan, kag nagumpisa sila sa pagpatindog sang ila kaugaling nga pungsod. Kag may kaugaling nga tribo, lingwahe, rasa, culture, kag reliyon. Kag may mga puti, itom, kag kayumanggi nga mga duag sing tawo. Kag may mga pungsod nga malapad ang iyan na sakupan. Kag may mga pungsod nga magagmay ang iyan na sakupan. Kag madamo nga mga pungsod sa kalibutan nga masangkad ang ila kaalam kagihibalo sa mga butang nga iya sa kalibutan. Kag ini mga pungsod masangkad ang ila kaalam kagihibalo ipanggid sa iban nga mga pungsod. Kag madasin man ang ila pag-uswag ipanggid sa iban nga pungsod. Apang bisan pa bugana na ang ila pungsod sa mga butang nga iya sa kalibutan, kagyara na sila. Agyara nasa ila ang tanan. Apang ini nga mga pungsod wala sing kabuluskan sing mga kayuhan nga yara sa ila pungsod. Labi na gid ini sa manggad kag gahom. Ini nga mga pungsod naghandom pagid sila sing mataas nga mga handom nga gusto nila labuton. Tungod hindi kontento sila sing kabuganaan nga ila na angkon sang ila pungsod kag naghandom pagid sila nga kilalahon sa bugos nga kalibutan. Kag nangin isa ka gamhanan nga pungsod sa ibabaw sang duta. Kag ini mga pungsod nga gamhanan nga nagatindog sa duta kag nagumpisahan na sila sa pagpanggubat, panakop sa mga kaingod nila nga pungsod. Kag sa panahon niya na wala sing layi pangkalibutan. Naging tukod si mga pungsod sa kalibutan. Kag ang mga pungsod nagapagusto na lang sang ila ginahimo nga wala nakakatapag, wala nakakadlok sang ila ginahuhat nga bisan pa malain ang ila ginahimo. Tungod sing mataas nilang mga handom sang ila